Tanmay sa Action Night Patrol magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palanggana montag Palamati region-wide, mga palagad kita sa nabilin, isa ka oras, 3 ka minutos karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 11. 3 ka adlaw ang nakaligad matapos ginpatigayon ang 2022 local kag national election. Miyerkules naman kay edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kamoylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sininga mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry ato sininga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, dara na napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinima taga-dunungan oras sa kagabiyon ng aton sinima Patrol 2. Kaya na pa nagalambiyon sa pinakabahin sa aton probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, bantayan kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Miyerkules kay edisyon, ano pa nga mga eventualities from where the action is. Para sa Action Ed din na boso nga mag-responder. Back to back sa itong piloto action Papang Nixon Tahong. Opda kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by King. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Ang aton man nga pag-update sa mga balita national, international. Aton sa Ringan News Center pang Miyerkules edisyon. Builog nato ang puwersa ni Action ang Defensor.
kinahanglan ng inyo siniyanagat ang kurmahan sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Kamusta nga itong mga suking at tagpalamati na uluumpawan na kamo? Sa inyo sila nga pagpulaw-pulaw, bantay sang resulta sa bag-ulan natapos nga lokal kag national election. Ang iban nga nito hangover pa ho. Ang iban daw wala pagid maulian sa pagpulaw-pulaw. Oy, kamusta nga itong mga kandidato na umpawa na kamuway pa? Move forward na lang sa mga kandidato nga nagkalapyerde, move forward na lang. Anhon tati amo ginayang eleksyon, may daog may pierde. Kinalan amat-amaton nyo nga maka-move on na kamo. Tatlo ka tuig, dasig mo lang na. Amo gina ang eleksyon. May mga kilala nga mga politiko, especially diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental, na siguro sa 1,000 nila nga paminsaron, way gini magsulod sa pensya nila nga ma-pierdi sila sa sini nga eleksyon. Way takabalo kung ano ang natabo. Kung nga ang nagkalapierdi ining mga kilala nga mga kandidato politiko diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ano ayhan ang kausa sini nga nagkalapierdi sila? Ayhan may diferensya ang stratehiya. Ginkulo-kulabos o basi sobra nga salig o basi wala man madeliver sang husto. Ara na sa mga kandidato nga nagkalapierdi kabalo sila kung ano ang kausa kung nga ang napierdi sila. Amo ganda basta eleksyon niya ang tanan himuon para magdaog. Sinamanabi luyag nga politiko nga magpadaragan yung mapierdi man way giday. Saling kay tiya mo na silingko sa politika ya may daog may pierde. Kaya kung natuunan ka sa napierde, way kada mahimo. Kung natuunan ka sa daog, mas maayo. Muna sa mga utod naton nga nagkalapierdi sa anuman nga posisyon, amat-amat na move on. Ano mo na kaya mo ng resulta? Although nga ti maiba niya nga mga kandidato, ati siguro tub-tub karon hindi pagidman nila mabaton officially ang ila kaperdihan. By all means, basi may mahimo pa man sila, nagahimo sang ila sini nga tikang o kung pamagi sa legal nga aspeto. Pero anang dalaog ya, tiara na sa inyo, ang 3 katuig kulang na sa mga kandidato nagdaraog kung ina siya maga-perform sa gusto. Ang inyo nga mga gun pulo promisa bala during sang campaign period, pat-inan gira sang tawo. Pat-inan gira sang tawo ang mga ginapulo promesa nyo sadto sa kampanya sa eleksyon. Kinanglan sa 100 days nyo nga pagpungko sumugod sa Mayo 1, hopefully may miura kag may ara bala nga lantawon ang tao nga ituod no ang ginhambal ni Juan de la Cruz sa iya campaign period. Ara na nakita ta na amat-amat na, hindi mo magidman magulpi na mong sa amat-amat lang. Ay importante may agib lang. Hindi
lang kay hasta lang sa istorya kag sugid. Kung ara na sa pulungkuan kag sa posisyon, way man gali. Ang gwa ba palupad ng istorya? Sa muna, sa mga kandidato nga nagdalaog ha, ang promisa nyo sa tawo. Patinan gina nila. Again, ang 3 ka tuig, kulang na sa mga performer. Pero sa wala naga-perform, ati gusto-gustuhan ang gurang 3 ka tuig apong ko nila na. Kalimtan ta na ang ang eleksyon. Ato bangon ta naman ang mga bag-o nga pagtilaw. Salamat gani kay ang report sang Department of Health daw hindi gid man syado nagsaka ang cases ng COVID-19. Hopefully ma-sustain nato na. Kadamo sa mga problema nga ato bangon sa atong syudad, sa atong probinsya, sa atong nga riyon, sa kabilugan sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Amo na siling ko lang bisan sino na magpungko nga presidente, vice president, bisan sino na magpungko nga senador, mayor, vice mayor, city councilor. Hindi na tayo magsalig sa ila. Ang ato niya, tingwaon tayo nga adlaw-adlaw, makakaon kita 3 ka beses sa isa kadlaw. Manbalo ka ko ng pangabuhi sa tao, isalig mo sa gobyerno, may kagida. Kailang ikaw yung nga tao, maninguha, hindi kaya magsalig sa gobyerno. Maninguha kita yung nga tao, kung paano ta mapakaon ang atong kabataan, ang atong pamilya, bisan solo sapnot, 3 ka beses sa kadlaw. In other words, mga skas man tagyapon, bisan sino ibutan mga presidente, amo man tagyapon, wali pagbag-o nga aton nga pag sinalayo kang atong pangabuhi. Pero kung nagatingwa kaya sa imo kagalingon, sa imo nga paghimakas, kag maulo alibantar ka sa ginatawag kapigaduhon, much better. Ano yung akong tindog mo? Bisan sino pa na ka presidente magpungko sa pungsod sa Pilipinas, kung ikaw yung mismo tao na hindi mangaskas, pag hindi mga budlay, bagutman kagid. Hindi lang ikaw, bilog mo nga pamilya. Muna yung mintras tanto nga buhi ka, pangita kaya ubra. Bisan remedyo general na, importante nga mapakao mo yung pamilya mo sa imo ka budlayan 3 ka beses sa isa kadlaw. Muna yung ato niya lang tawon. Ang ginpili ninyo, ang ginpili naton, ara naman na sa ila kung magtrabaho sa gusto. Muna pinaka-importante sa tanan. Kali kiti may batasan kita nga mga Pinoy nga kita mismo tido nagka-question man sa ginatawag nga resulta sa eleksyon. Normal man lang na. Magduda, magsuspetso, mag-question sa resulta. Do kalayo kita ya ikumparar sa Amerika ya, no? Sa Amerika ya, kung sino to yung nagdaog ya, why niya pulo protesta mo? Kung ano ang resulta sa ilang minutuhay, why niya damo kuskus balungos? Pagkatapos eleksyon, resulta, isa kasi manag yung magro pinakalawig. Kaya pagin man ang bulubinlo ka doon sa bid-sabid. After that, way na, balik sa pangabuhi nga normal. Muna importante da, di ba? Ang pangabuhi taya, umalagi mo na sa kalibutan mo. Para mo na silikop lang kung ikaw ya tao, hindi mangaskas, hindi magpabalhas, di way ka way ka sinso. Pero tanawa ba ang tao nga nagapamalhas, nagapangaskas, nagatrabaho sa gusto, mawala sa ganang kasalig sa gobyerno. Hindi ara man, may miura man kag may resulta man ang pangabudlay nila. Kung na nga siling ko agay suliton ko, hindi tayo magsalig sa gobyerno. Kita nga tao, kita nga pumuluyo, magbakas-bakas, maghimakas, magpangabudlay. Para nga may ipakaon ta sa aton pamilya,
tatlo ka beses sa isa ka adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10 na. Piling ni Madam Imelda Peña Bitgi, niya korek kagid kagawad Eric Magbanwa. Siling ni Toto Sani Lusada ho, ang digard bla ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, niya korek kagid action Eric. Bawdo mahuya man taba. Ang gabi dira sa kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado sa Florenceville, Barangay Panokoy. Daog kandidato ni Manong Mario kay Manang Linda sa pagkasenador si JV Ejercito. Wow. Pagita da. Washington Sniper, may gabi gid kag condolence kita kay Sir Washington Sniper. Ara si Toto Sir Wilfredo Perez sa Silin Homes naga-monitor gid sa aton. Salamat gid. Congrats na lang Kuya Action Eric. Good evening. Uy, si Kuya Mark Efren. Mr. and Mrs. Kuya kag ate Mark Efren. Kailan na nga pagpamati kag pagmonitor. Sa kay Julia Isabel di maala makahilas. Sa kay Yakuni Portal dira sa Dingle. Mayad nga gabi dira sa inyo. Kag mayo lang dira nga pagpaurok-urok ka. Siling ni Elison Gripon ong nya good evening Action Eric. Check attendance lang ko Kag sa palalab ko si Arlene Pabuaya nga nagapamati man sa programa mo Action Night Patrol. Pag move on na sa mga perdi. Salamat kid. Siling ni Elison na Gripon ongwa. Amo gani. Oy, sakay Rogelio Toto Catalbas Jr. Pinakita-anay kami sa nagligat nga Lunes sang ugto. Kita gigo kagalakat kus dalan nga naga paligo ko sang akon nga dabang kiling kadlago abalas. Way gigalubas Toto Rogelio, si Rogelio Toto Catalbas Jr. Toto Catalbas man gyapon. Daog ang iya nga manok kasi BBM kag Sara ho. Iway kita da Toto Catalbas. Misi sa kabataan niya. Amon migos puno lunok na monitor man mo. Si Arthur Sigwenza ara man ga monitor. Action Eric maing gabi monitor lang ko dita mi ako lang taga Hacienda Lugway. Alin na kay Kwan kay Marlo Olvido Aquisa. Amo na ang batasan sang Pinoy mapierdi gani dayon wangal agindayaan siya kuno siling ni Archie Johnson. Ati mo gina para hindi kadayaan hindi ka dala magintas politika. Kalau kay mo ang isang kontra mo ang tanan mo niya para magdaog mo sa mo. Kung ikaw ka panay kasog ka magdaog, masilig lang ang kanya kanyang diskarte That's life. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:14 na. Check ta katon sa nga Patrol 2 ang aton sa Crosswind Patrol. Ante sa mga report gikan sa aton sa nga mga correspondent. Unang ta report sa aton sa Patrol 2. Observation report ni Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Eden Aboso, line number 2 sa report. Action Eden, maing gabi, please come in. Good evening! At sinari kag sa taranaton, yung mga ka-aksyon, kamusta ka mo? May mga post-election fever pa ka mo nga na batsagan. May mga kuan pa, may mga hinanakit, may mga congratulatory, tanan-tanan na lang. Pero ang nabigida, kuan na, acceptance is the key.
para wala na sa damo pang mga ginaway or ano pa na mga kung ano-ano action areas na. Muna daw pinaka-importante. Kagati diriya sa syudad sa Bacolod, open-minded na madi ang karabanan sa mga pumuluyo. That's why na nakahambal yang aton sininga kapulisan, kagang aton sininga mga iban pang nga mga official nga generally peaceful ang syudad sang Bacolod kon national and local elections 2022 ang paghahambalan. Grabe, hindi pa salamat sa action Eric. Unlike dito sa may Buluan, Maguindanao, to kung madumduman mo to yan. Daw sa eleksyon, nagagirakay ko sila yan. May mga nagakalamatay tungod sa mga election-related incidents. Si Mayo lang kita yan. Andrea, sa aton, nakadulaan lang abiyan, ah. Kadulaan lang abiyan. Pero mo nang delikado. Kung tapos eleksyon, mabalik pa ka mga dua abiyan. Ay, kiperteng labanay nyo. Labanay nyo, hindi literally, labanay nyo sa mga tinaga. Sang adlaw pa lang, mga panahon pa lang sang kampanya. Gani. At kangati na perding kandidato sa isa, nagdaw ka kandidato sa isa, good luck kung after sina, maabyanay pa kamuriwag. Kaya iban ng baydlo, gidi ang sinerik mo. Okay lang nga ni iban, friendship, ang iban, magpamilya ka. Gani, no? Nagalalisay kag pinapungulay tungod lang sa ilaman nga preference sa sang kandidato. Mind you, bisan pinapungulay pa kamuda, kag nagdaog na to sabi na perdi na to siya, hindi yaman ka na pag-ulik doon, hindi yaman kakilala. Gani. Sa kadamo-damo sang supporters, kag kadamo-damo sa mga ilanaway tungod man sa mga kandidato, tungod sa sining eleksyon. Hindi na na yung mag-usik si mo, chimpo, kanya sa mag-usik sa oras para duwa ka mo na mag-reconcile. Pero araman kag nami man action Eric on my forgiveness sa isa kag isa. Kag sinuwaan niya hindi na maliwat. Basta mga amo ni gani nga mga panahon, mga amo ni nga mga events, dapat niya respetuhan na yun. Kay lain-lain man yung pagtanaw, lain-lain man ang mga nahibaluan natin. Hindi mo na yan kumbaga paras bala sa iba natin nga mga listeners. Isa ano para iska-encourage sa iba nga lisuon nila sa lain nga istasyon dira, sa lain nga channel. Kung amo na yung gusto nila, pakigbatuan na diya. Kaamo lang na ang ila sa gusto, kaya si amo na ilang napatihan, kaya hindi na mabago. So dapat ang yabi na lang dira para wala sa ilinaway, batunon. Kasi ang resulta, batunon man. Pero ilan na iya discretion kung may mga palamang kutanon pa na sila, pero pabayaan pa na sila ya. Hulton pa lang sa mga masunod pa nga mga inadlaw. Pero anyways, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, Subo Action Eric, do kapoy pagurong tanan sa mga pulaw bugtaw man sa pulat sa resulta. Hindi lang sa local elections, kundi sa national elections. Si Subong dudutay ang mga nagaginawa, nagpinuli, nagtinulog na to. Although alas 12 pa man ang aton siningag curfew, pero ang iba nagpinuli na. Pero sigurado ko, 1 week pa na or 2 weeks pa na yung istoryahan sa mga kapihan kasi sa mga ilimnan sang istorya politika. Ang iba nagakalipay, ang iba nagakasubo, pero it's part sang amuni nga event. Pawuntan lang look at the brighter side, especially ngati kung iba nalingan yung sige istorya politiko, pero hindi mo ni malikawan subong kaya mo ning panahon subong. Amo na gina-istoryahan sa tanan nga kapihan, sa tanan nga merkado, sa tanan dira nga mga rumbukan. Amo gina-istoryahan. Tumati ka lang kung mainit nila sila maghambal sa mga ginahambal sa iba, hindi ka lang magkusong. Pero so far, dire sa palibot sa syudad sa Bacolod, Action Eric, do wala man yan sa may na-record ng aton sininga kapulisan nga nagbunanay ito si girl A kag si girl B or si boy A kag si boy A kag si boy B tungod lang sa ininaway kontra politika. Open-minded, as what I've said, open-minded kita diriya. Pero amo lang na, dapat halungan ginato na ang aton sininga mga relasyon sa isa kag isa. Sa gyapon na may mga kita pa man ta sa mga street cleaners sa palibot, sa mga pamangkot bala kag naga-post sa Facebook. Grabe kita balang influence sa Facebook sa social media sa Eric. Kaya mo nagambal nga tungod nga may bago ng mayor
ang mga JOs, ng mga street cleaners, nag-untap na sila trabaho, ang sigida, wala na sila nag-perform. Oo. Pero kita ta sa paglibot-libot, may harap pa man, may mga Alright. traffic enforcers pa Oo. man, may mga street cleaners pa man, Gani. ara pa. Hasta para sila sa June 30, kasi ang turnover sa administrasyon or change sa administrasyon, tugtog pa man sa Hunyo 30. Kasi kudos man gani kay Mayor Bing Ginardia na nag-ano pa siya gani, nagpasar pa siya sang isa ka ordinansa man ang sinerek, nagtukod sang grupo niya magapangkakas, kag magapang tinlo sang mga tarpaulin Very good. sa mga kandidato diri sa siyudad sa Bacolod. Kaya bisan na pierde siya, but iya pa man isubong pilion, tugtog pa man yun 30. Gani. Kasi hindi mo na pwede nga tungod na napirdi siya, biyaan niya ni trabaho, ay kabalo man kita nga excellent performer man si Mayor Ben. So at the Yes. same time, si kaming Mayor Albi Benitez, sigurado man niya, mas pilion niya, nga perform gyapon si Mayor Bing sang iya sini nga trabaho. So dapat love lang. Pula, puti man, pink man, green man, red man, ano man ang imo kolor. Kita ya dapat of the night sa pagpangamuyo para sa aton sini nga mga lideres kay na sandig man sa ila, especially sa President and Vice President, na sandig man Action Eric sa ilang the next 6 years naton. Kag wala labot dira man, dako man nga percentage of course ang effort man kag ang kooperasyon sa tao kay amo man tong hambal mo kag gina bisan sino pa naman kung presidente kag vice presidente kung wala man ang kooperasyon kag wala man ang nahimakas ang tao, Yes. wala gid sa gyapon bisan may trabaho da nga i-offer dali kiti wala ka man nagimakas sang trabaho sang eskwela, I mean hasta ka lang mga elementary kinamad ka, pero ting open yung trabaho, college graduate or high school graduate, wala lang man gyapon. So dapat hand in hand gid kag magbuligay sa tanan nga tinion. Ang balita ta karon na sinari kabantayan sa pagbalik report naton diri sa Action Night Patrol. Action Eden Aboso, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Eden Aboso Theriabet. Unang report sa Patrol 2. Balikan tala sa karon sa finale sa isa nga pagpangalagad. Balik report na Action Eden. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:22 na. Antes sa mga report gikas sa ato sa mga correspondent, standby Action Nelson ha. Action BJ kag Action Roger standby. Pamilya ko lang na pamilya ko sa Paranaque kag Valladolid, pamilya Torre. Ang panamya uling kay Alexis Wingwing Torres ang UK. Dara sa may barangay Tansa, Barangay Hall. Ara na mga tanod ga monitor sa ato no. Po sila nga tanod commander nga si Ruben Ivro. Dara sa Barangay Hall sang Barangay Tansa. Siling ni Arman Cataleya. Cataleya o kon Catalia. Milili Oligo, Joe Silin. Mailan dira nga pagpaurok-urok sa kay Ginny Solgon and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron. Mailan dira nga pagpaurok-urok ka. Kay Kwanda, kay Maria sa kay Mabel Istrobo da. Ngayong gabi dira no. Sa kay Mabel Istrobo. Kay Annabel Porol Ramos, sa kay Reynard Mendoza Laudi, muman sa kay Renanti Arvillar, Annabel Porol Ramos, sa kay Jules Locasanda, may gabigid ha, Maria Socorro Pajarillo Di Mabildo, sa kay Sir Mark Andre Nicor, para man si Renanti Arvillar, kag si Manjo Arnejo, sila ni Jobert Losada Castor, ka pa urok-urokin sila ho.
Again, kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado da, may nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Rosalina Arellano Aspadero, Martin Aliling da, Rodney Ismaya, dala sa Senda Antunga, sa kay Unimbri Amap, nagapaurok-urok pa sila pamati sa Action Night Patrol. Salamat gid kay Bibian Aconya Esteves da, nagabigid Bibian Aconya Esteves para siya kapaurok-urok sa Action Night Patrol. Uy, sa kay Nanay Rosalita Valencia kalida, may gabigid. Wow, kita nay kami to sang bata mo, Nanay Rosalita Valencia, dala sa Barangay 6. Isang anak mo suki kag liglis ang Action Night Patrol sa radyo. Sa kay Nanay Rosalita Valencia sa Barangay 6, nay may gabigid dira sa imo. Si Stefan Ayara man si Edgar Humilagwa. Si Clint Lirasan, ara man ka pa urok-urok ko. Siling ni Madam Marisa Mayo niya, just move on and be happy. Tapos na ang resulta. Ligaya Abito, da may gabigid kay Kativer. Nagapaurok-urok in sa Action Night Patrol. Bao si Nunoy Nutsio nakasiding pa. Ay, dumahuya man tayo. Happy birthday sa kunis kay Mr. Mar Ichizin Istrobo dira sa Silay. Watching from Hong Kong, Mabel Istrobo. Nagapaurok-urok in sa Action Night Patrol. Sa kay Arthur Aginza dira sa may Subic, Sambales. Kay Mark Andre Nicor, para man ka pamati sa aton. Nanay si Maka kay Tatay Badong Magallanes da, kay Catherine kag kay Karen Elmo esposo da sa Hacienda Angelita Barangay Kamandag La Castellana, ka monitor gina sa damong. Sa kay Jane Kadyaw Alvarez, mayo lang nga pagporok-urok. Sa kay Nonoy Manggubat da, mayang kabigid. Sa kay Madam Edith Janson Binoman, sa kay William Dispoho, Anabel Purol Ramos, kay Tami Matyong, mayang kabigid kay Tami Matyong. Sa kay Kuya Conila Paranda, mayang kabigid ara sa kapaurok-urok sa Action Night Patrol program mo. Ay, puwerte. Parami na sila, no? Si Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi, ara man sa ho. Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Urok-urok man sa ho. Ba, puwerte. Hindi man siya magpakuan, hindi man siya magpaulihi. Kay Parita Lito Tagalog, kay Manang Beth Tagalog, kay Inday Bea, kag sa kabataan dira may gabigid. Tamyaw lang ni Jinky Jalagdon sang Arizona, USA, ang yadira pamilya sa Barangay DSB. O sa Barangay Pandanon, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sinya congrats sa tanan nga nagdalaog, sa mga napiendri, better luck next time. Better luck next election. Siling ni Madam Jinky Jalagdon. Salamat sang 50 stars. Kamya ko lang si Jason Mosqueda, kapaurok-urok sa La Carlota. Halina kay John Mark Blanco. Hari na siya. Huwag ko nawasan na siya sa pulaw-pulaw man na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon na Sopateño, line number 1 sa report. Son, musta? Yes, Action Eric, mayugid kag ang panahon mayugid dati naka-refresh na ta. Bawo naka-refresh. Ha? Na-condition ka na? Na? Condition ka na, naka-refresh ka na mong? Atiyo, perti man wala wala bugnuhan na ya. Aba?
Bugno-bugno ko pa nga. Tapos report, siradong cellphone. Sarado cellphone. Amo ginaglia, tapos report sarado cellphone dayon. Sirado cellphone kay hindi na magwantang ano inablang daw imo na lang bla tukuran imo mata bla sang puspro. Para magimutad. Tuod no. Gatanga ka sa mga numero blang mata mo kung isang numero gadulubli man po. No. Kadugay blang nga paugat imo sang resulta man. Gani. Alin ka pa sa aga mo pabugtawan, pulian mo aga na. Tulugan mo gamay lang, may balikon ka pa. Oh. Di mo na ang resulta, tapos na. Tapos na. Nakadesisyon ng publiko. Gani. Oo, ang mga trupa nakapahuway man, nakapauli na gani ang tanan man nga augment diri sa may banwa sang Calatrava para masiguro ang seguridad sang eleksyon. Ati nakapauli nisla sila sini nga mga mother unit kag ti ang nabilin diri karon ang naga-serving mga police personnel nga assigned diri sa may banwa sang Calatrava Action Erect. Ti kaga ang pila ka mga balita nga ang San Carlos Tubuso nangin matawhay nakabalik naman ang ila sini nga mga augmentation unit nga nagkadto sa ila sini nga lugar para sa pagbantay sang eleksyon. Ti ang maayo diri kay nangin matawhay ang lakat sang eleksyon. Wala sang anuman nga mga kinagamo kag sa sini nga mga tinion. Wala sa mga dalagko nga opisyal nga nabalhag sa aton sini nga mga blotter entry, sa aton sini nga mga kapulisan, sa aton sini nga pagmonitor. Kag sini nga gabi malinong ang dalan, matawhay, guro gikapoy paguro. Kay tipe petsano ibe. 11 pasubong ti naga-recover pa ng iban, ga-recharge pa na. Gani. Oo, ti mo nang labi na gid kon perdi ka dugay na recharge mo. Mugi na. Ading nagdalaog ya, dali lang na yung recharge. Daog ka, dali ka lang yung recharge. Gamay lang na paligo kang medyo retouch sa imo na ong madula na nang imo nga pagkakapoy na basta daog ka. Gani. Oh, pero kung medyo wala ka swerte, daw iban gani nagkadula. Oh, dugay naman nakabalik kung makita mo sa dalanon. Oh, mo ginaiyang eleksyon. Pero sa bahin sa aton sini nga kapulisan, Action Erect, ginapasalamatan ni Police Major Lumia Lidawan ang bulig sang tanan nga kwerpo sang kapulisan kag subong man Philippine Army nga nagkadto diri sa Calatrava para pasiguraduhon ang kalinong kakatawhay sa ginpatigayon nga eleksyon. Yaring iya siniting ogwa. Sa mga security forces na na-augment dito sa Calatrava. Unang-una po yung PNP staff, then yung Regional Mobile Force Battalion 6 na galing pa sa Iloilo, yung 1st NOC PMFC, yung Provincial Intelligence Unit, ang Charlie Company under ng 79th IB 303rd Brigade Philippine Army, yung mga personnel from Silay Component City Police Station, Talisay City Police Station, yung Don Salvador Benedicto Municipal Police Station, personnel from Manapla Municipal Police Station, Victorias Component City Police Station, yung mga personnel from Provincial Incident Management Team sa Negros Occidental Police Provincial Office, and yung mga nag-serve na mga galing sa other PNP units na nag-vote dito sa munisipyo ng Calatrava. So, yun lang po. Maraming salamat at naging peaceful ang ating eleksyon ng Calatrava Municipality. Oh, sayo.
Muto tingog ni kuya mo, Police Major Lidawan sa pagkadamo nga gi-reinforce di sa amon sa Calatrava. Gani man. Oo, giyaman to gipang pasalamatan tanan aksiyonary ka. Kag nangin ang resulta nangin matawhay kag wala sa anuman nga mga insidente nga nagluntad. So muna yung pila ka mga impormasyon kag balita nga madulo naton sa karon nga gabi para sa Aksyon Night Patrol. Report gikan sa Banwa sa Calatrava, Aksyon nyo Nelson Patiño sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Aksyon National Patrolyo gikan sa First District coverage sa San Carlos, Calatrava kag Banwa sa Tuboso. Nagabi dila kay Madam Maria Los sa Gabaran Abkilan, Toto Roy Rihida may gabi, Danny Mondihara, Ruth Adlong and family. Sakay Linita Pilyada, sakay Michelle Sayo Gamiroy, Gimiroy, monitor man sila ho. Sakay Ramon Caglilia Taton, Maninoy Rimo, kag Maninay Clarita Tampipi, Toto Crack Tampipi, San Gardenville, Subdivision Barangay Tangob. Si Mr. and Mrs. Malisa Magbanwa, pangibulahan niya mga upo niya mga maestra participate sa eleksyon, specialmente dira sa mga maestra sang Sumag Elementary School. Mr. and Mrs. Lowedy Paulan family sa mga Dunganon boys na may gabigid. Kay Ramon Junior Laksonda, monitor dira sa Barangay Alihiso. Gapaurok-urok man. Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati kag pagmonitor. Daw si Madam Josie Cañete Patiño araman. Again si Kuya Tami Matyong, Romy Alconza kag William Dispoho. Hindi man magpapierde. Ay, porte. Daw mahuya man taba. Salamat sa inyo dira nga pagpaurok-urok. Sa luwata report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jermaine gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga ka-aksyon sa aton sini Aksyon Eric kapag tulsikyar karon sa tapos na ang duha kadlaw nga naghiwat kita sang eleksyon o kon pang-tatlo kadlaw karon ulit sang Lunes daw masulot sa uhay ang aton diri nga area of responsibility. Nagbalik man to ang gilayon nga pag serve sang warrant of arrest sang mga katapos sa kapulisan syudad sa Cadiz kahapon, pero ato ang kaso nga slight physical injuries nga sa diin nakapiansa na Aksyon Eric kaina si Roger Bueno, 68 anyos nga residente sang Villa Barbas 1, Barangay Zone 2 sining syudad sa Cadiz. Suno pa sa report kasi naka-angkon siya sang warrant of arrest nga kaso sa tong pag-ilinaway sa among lugar mga nagbigal pa nga 2018 nga tuig, pero suno siya gin patigayon ng pag-inistorya na sa barangay pero nahulugan pa siya sang warrant of arrest. Ini siya ang nakaangkon na sa temporaryo nga kailuayan matapos nga nakapos sang bill. Wala man mapayag Aksyon Eric kung pila ang iya sining nga bill, pero ara naka-record nga ini siya gin-release tungod kay nag-post siya sang bill sa iya nga kaso nga slight physical injuries. Now, si Police Lieutenant Colonel Hujan Dispe nagpatigayon man sang iya sining pagpasalamat sa pumuluyo nga sariin bisan pa nga naga-sakripisyo kag of course, pulawag tao man ang kapulisan nangin matawhay naman ang paghiwat ng eleksyon diri sa may syudad sa Cadiz kag of course sa norte nga sa probinsya. Lakip na ang syudad sa Sagay kag syudad sa Escalante nga mga aton man diri nga area of responsibility sa bahin sang pagsagap sang mga balita. Sa syudad sa Sagay, bago gilang sunod, check man aton ang blotter entry kag daw lost and found na gid sang driver's license ang naka-record
record no kag ang amo nga driver's license turnover naman sa sagya so kay pagkatapos nga gin turnover man si Iladre sige record pagkatapos sinati na tigayon man nga ma turnover na sa nagapanagiya. Ang isa pa gidiri ka naka-record man sa siyudad sang Cadiz sining pagpa-record sang isa ka persona kahapon magod kay ang iya sining mga kasagingan suno sa iya gin pang-utod kag gin refer man sa barangay tagreklamo gikilala kay Warlito Liano Sr. Juanico 69 anyos gidad may asawa kag residente sang Hacienda Patrocinio sa barangay Andres Bonifacio siyudad sang Cadiz suno sa iya sining pagpa-record sa talatapan ng kapulisan siya nag-aligar nga ang iya sining farm lot nga man sa Hacienda Patrocinio barangay Andres Bonifacio ang suno sa iya gin posisyonan sa isa kagin kala kay Alberto Senior kag Alberto Sibalios Jr. ang ining duha tanan ka ni mag-amay residente man sa barangay Andres Bonifacio kag suno sa iya nga ang iya sini 40 gin kapuno sang mga saging ang gin pang tapas kagin dimulis sini ni Alberto Sibalios Sr. So gin pa-record ini sa pulis pero gin refer man sa barangay Action Erika. So far da mo lagi ni ang mga report kag sa nasilinaton kamay pa mangintayo yon lang nga matawhay ang aton dring area of responsibility sining nagadalom na nga kagabihon sabay pa wala lang sa mga untoward incident pagid nga magkalalabo Action Eric. Ginatamyaw talang sa liwat na si Kapitan Madeline Diaz daw lagi nangin daw ano gid masulo mabulubudlay gid nga ti wala makasulod ang iya sining anak na si kagawad yun sa Diaz pero sa ang eleksyon may resulta gid pagkatapos na sang piniliay. Tamyo tama na si Parimo Jonathan Diaz nga nagapamati man sa aton kag subong man si Toto Jewel kag Inday Basangko nga nagapamati mayong gabi gid kami kunoy manggubat kay nung Dorfo Manigos nga pamati diri syudad sa Cadiz sa siyapon sa kay Toto Jules kag mumad kay Miguelando Bacruya sa Power Dream kay pamati sila sa sining aton pagdulong sang mga balita. Report gikan diri sa siyudad sang Cadiz para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Action Roger Gutim nga report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Roger Gutib reporting live dira sa Cadiz dara ang sakay kag Escalante. May gabi dira kay Ibon Botsel dira sa Germany. Tamyay lang pamilya dira sa may Banwa sa Murcia. Sakay Madam Vanessa kag Doc Matmayo. Mayad lang pagpaurok-urok. Good morning dira sa imo, no? Kinatamya ko lang dira si Mary Grace Crisostomo, si Leoper, Tessie, Galin, Alabi, kag Tatay Teddy, Rihida. Halin na kay Rona Raba. Kay classmate Roli Milie, boda mayong gabilang, kag mayong pagpaurok-urok, no? Pa-check attendance man sa Kalawantang report ni Aksyon na BJ Apasible, gikan sa PIF District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Eric Mengcapino. So, Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon na BJ sa report. Jay, may gabi, please come in. Action Eric Mengcapino. So lubos gid nga ginapasalamatan, no? Lubos gid ang kalipay sang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station nga mo si Police Captain Ilendi Rebosquillo because suno sa iya nakita naman actually Action Eric no nangin madinagon ang ila sa iya pagbantay nangin successful ang election sa nagligad ng Lunes suno kay Sir Eric suno kay Sir Ilendi Rebosquillo Action Eric no. Kaso sa iya ginapasalamatan niya gid no ang pumuluyo sang Binalbagan and at the same time ang mga kandidato no ngati dako ang nangin papel
sa nangin matawhay nga piniliay aksyon na Eric, no, despite katiara sa orange category ang banwa naman niya sang binalbagan. So kagaina gin atin ngayon ta siyang na-interview, no, exclusive sa iya siniya opisina. So matotal mayara sang 40 ka mga PNP personnel ang tigayon nga na-deploy sa mga nagkalain-lain nga mga polling centers. And then nag-augment man ang mga katapos sa Philippine Army, isa ka team nagikan sa Negros Occidental Police Mobile Company, kag isa man ka team nagikan sa aton sa ni Philippine Army. So sa overall assessment sa aton sa ni Kapulisan Action Eric, ang banwa sang binalbagan ang nangin matawhay, kag wala sang mga election related reports nga nabaton ang aton sa ni Kapulisan sa nagligad nga eleksyon 2022. So far, no, Action Eric, matawhay iya ang banwa sang binalbagan kung eleksyon ang paghahambalan. So ari pamatian ta, Action Eric, ang pahayag ni Police Captain Ilendi Ribosquillo sa aton sa exclusive interview sa iya. Kami nagapasalamat sa dako ilabi na sa mga suporta sa mga pumuluyo sa pagkaisa sa malinong kag matawhay nga pagbinutuhay. Kag kami man nagapasalamat sa pagka edukado kag intelihente sang aton mga nagapapili bilang aspirant sa mga lain nga mga posisyon sa sini nga banwa. Sang ilang dako man nga bulig nga mapatigayon ang kalinong kagkatawhay sa pagpiniliay. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Rebosquillo sang binalbagan PNP. Balita nagikan sa sur nga bahin sang Negros. Ini si Aksyon VJ Apasible para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action BJ Apasible. Si John Claire Diliaba, ga monitor sa aton. Sila niya, good evening Action Eric, wala pa da ka move on. Toto Joshua Christopher Bilas. Paurok-urok mas Toto Joshua Christopher Bilas. Salamat gid sa 75 stars. Kay Kinichi Go, shout out naman sa taga-barangay Alianza, Purok Pabiduligon, Bago City. Pamilya Dionisio, salamat gidalin kay Kinichi Go ang panamya. Dugang ang ato sa mga action balita. Pagbalik sa Sulit Patrol, balik ka report action na din. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumalagat may gabi dira kag happy na lang sa pamilya Dionisio dira sa may porok Pabinuligon. Alin kay Ellen May Ohano Dionisio. Kay E.G. Orsos may gabigid kay Airwolves. Rolf Fitnom. Kay Rose de la Cruz Calanuga. Kag kay Annabel Porol Ramos. Kay James Carl James. Sa kay Hinson Ipson. Mayo na dira nga pagpaurok-urok. Final report sa Patrol 2, balikata sa Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Report. Aksyon Eden Aboso sa balika report. Aksyon Eden, please come back. Action Eric Pilason na isa ka persona matapos giluthang sininga hapon sa Zone 1 na Badescay, Barangay Vista Alegre. Las 5 sininga hapon. Sunod sa biktima nga si Daryl Dasa, 34 anyos, nagahigda siya sa ilabalay sa giluthang sa duha ka suspetsado nga iya man kilala. Dugang pa, nakadalagan kag nakapalagyo ini tugtog na kapanga isang bulig sa kaingod balay, samtang nagpalagyo naman ang mga suspetsado. Ginpahag naman ni Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla nga si Dasa ang inatudlo suspetsado sa nagluthang kag nagpatay kay Edgar John Mendoza sa tong Abril 3 sa amuman nga lugar kag ginahulat na lang nila nga ang warrant of arrest matapos na file na ang kaso. So naman kay Bonilla, kadamo na sa reklamo bato kay Dasa bangod sa mga alarm and scandal kag pagpangawat. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Balita rin sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid Patrol 2, there yabet ka sa pagpakalagad sa Action Night Patrol, Miyerkules edisyon, balik ini buwas Huwebes. Ato sa mga patrol na unit reporters in action nga napalagad karon gabi sa Action Eden Aboso, back to back sa ato kapiloto Action Nixon Tahom, Action BJ Apasible, Roger Gutib, Action Nelson Pateño, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sakal sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong lagat ang kurman na Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng Siring Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at pagtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio. TTX 500.